maaga sa inyong tanan, mga utod ko kay Kristo. Upod sa aton mga pangamuyo sa sining santos nga misa, ilakip nato ng mga masunod ng intensyon. Thanksgiving of Theotokos Prayer Mission, Our Lady of Candles Prayer Community Chapter. Thanksgiving of Lani Oil, Alma May, and Kiara Danis Nufuar. Thanksgiving for the sanctification and good health of all the priests in the Archdiocese of Haro by Mr. and Mrs. Rogelio Floretti and family. Thanksgiving for the 90th birthday of Rioleta Cordero by Emilita Agudilos and Cordero families. For the birthday of retired Judge Gil Yidji Lim. Special intentions of Edel Carmela Subong Chuka and family. For the healing of Kathy Pison Piamonte. For the guidance in taking the pre-exam of Rexani Falalimpa. Para sa kuyan sa makalag sa mga masunod, Jerry by Tanyap family, Jose Romy in Asuncion, by Edith Maranyon and family, Zins Andy, Robio, Eden, Carmelo, Rafael, and Martiniana by Emily Sobritodo, Eliseo by An and Gaspar family, Ramona by Yap family, death anniversary of Robert by Gina Tan and Ledesma family. Ang mga pangulo sa aton Santos Rosario, Santo Misa, amo si Monsignor Ramon Masculino Jr. Palihog magtindog ang tanan, kang magbuylog sa aktibo sa sining Santos nga Misa. Sa ngalan sang Amay, kasang Anak, kasang Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sang atong Ginoong Hesu Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kang pag-iupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agon mangintakos kita sa pagselebrar sa balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makahagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa, nagampo ako, Santa Maria Birhen, gihapon, sa tanan nga mga hiles nga mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makahagahom sang tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tudyo ni kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo bangod sang dako mo nga himaya. Himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, sa kahitaasan. O Ginoong Jesucristo, huwag tungalan. O Ginoong Diyos, Korderos ng Diyos, anak sa Amay. Ikaw nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Patulan ang among Sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Amay. Amen. Himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Mga muyo kita. O gamahanan kagway katapusan nga Dios. Paagi sa misteryo Pascual, imo gintukod ang bag-ong kasugtanan sang pagpakig-uli sa mga katawhan. Kabay nga matuman namon sa amon kabuhi, ining kasugtanan nga amon kinasaulog. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesus Kristo, imo anak, kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari pud sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostolis. Sadto nga mga inadlaw, natingala ang mga katapo sang konsilyo sang kaisog ni Pedro kag ni Juan, kay nahibal-an nila nga ini sila ordinaryo nga mga tao kag wala sing alam. Dayon natalupangdan nila nga ini sila nga mga kaupdanan anay ni Jesus. Pero sang makita nila ang tawo nga ginayo nga nagatindog sa tupad ni Pedro kag ni Juan, wala sila sing mahambal pa. Gani ginpagwa nila sila sa ginatipunan sang konsilyo
kagilayon na ginon-anon sila. Nagpamangkot sila, ano bala ang himuon naton sa sini nga mga tawo? Ang tanan nga mga pumuluyo diri sa Jerusalem, nakahibalo nga ini siya, nakahimo sang tumalagsahon nga milagro, kag ini, hindi naton ini mahimutig. Pero aton sila paandaman nga hindi sila maghambal sa kay bisan sino sa ngalan ni Jesus, agod nga hindi ini maglapnag sa iban nga mga tao. Gani ginpatawag nila sila liwat, kaginhambalan nga hindi sila maghambal o kon magpanudlo sa ngalan ni Jesus. Pero si Pedro kag si Juan nagsabat sa ila, binagbinaga ninyo kung sa diin sini ang matarong sa tubangan sang Diyos. Ang pagtuman sa inyo o kung pagtuman sa Diyos. Kag hindi kami makapugong sang amon kaugalingon sa pagsugid sang amon nakita kag nabatian. Gani ginpandaman pagid sila sang konselyo kag ginbuy-an dayon sila kay wala sila sang nakita nga kabangdanan nga silutan sila. Ang tanan nga mga tao nagdayaw sa Dios tungod sang nahanabo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ginadayaw ko ikaw o Ginoo, kay ginpadaog mo ako. Ginadayaw ko ikaw o Ginoo, kay ginpadaog mo ako. Magpasalamat sa Ginoo kay maayo siya, kag ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Ang Ginoo naghimo sa akon nga gamhanan kag makusog. Siya amo ang akon manluluwas. Pamatii ang paginugyaw sang pagdaog sa tulda sa mga tao sang Dios. Ang gamhanan nga kusog sang Ginoo naghimo sini. Ginadayaw ko ikaw o Ginoo, kay ginpadaog mo ako. Ang iya gahom nagpadaog sa aton, ang iya gamhanan nga kusog sa inaway, hindi ako mapatay, kundi magakabuhi. Kag isugid ko ang ginhimo sang Ginoo. Silutan ako sang Ginoo sing tama gid, pero wala niya pag itugot nga mapatay ako. Ginadayaw ko ikaw o Ginoo, kay ginpadaog mo ako. Buksi ang perta sang templo para sa akon, magasulod ako ka magadayaw sa Ginoo. Amoy ni ang perta sang Ginoo, ang mga matarong lamang ang makasulod. Ginadayaw ko ikaw, Ginoo, kay ginpamatian, kag ginpadaog mo ako. Ginadayaw ko ikaw o Ginoo, kay ginpadaog mo ako. Magtindog ang tanan. Dawano katahom sini nga adlaw nga ginhatag sang Ginoo. Magkalipay kita kag maghinugyaw.
Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo o Ginoo. Aga pagid sang nahauna nga adlaw sang semana sang pagkabanhaw ni Jesus, nagpakita siya sing una kay Maria Magdalena nga gintabugan niya sadto anay sang 7 kayawa. Naglakat si Maria Magdalena sa pagsugid sini nga balita sa mga kaupdanan anay ni Jesus. Nagapangalisod sila kag nagahinibi kag sang pagkabati nila sang iya panugiron nga si Jesus buhi kag nakit-an niya, wala sila magpati sa iya. Sa tapos sini si Jesus nagpakita sa lain nga paagi sa duwa ka gintutunan, samtang nagakadto sila sa uma. Nagbalik sila kag ginsugiran nila ang iban nga mga gintutunan, pero hindi sila magpati. Sang ulihi, si Jesus nagpakita sa 11 ka mga apostoles sang nagakaon sila. Ginsabdong sila ni Jesus, kay wala sila sing pagtuo, kag tungod kay matig-a ang ila tagipusoon sa pagpati sa mga nakakita nga nabanhaw siya. Nagsiling siya sa ila, lakat kamo sa bug-os nga kalibutan, kag ibantala ang maayong balita sa tanan nga mga tawo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Maayong aga sa inyo, tanan. Padayon kita sa aton balatyagon sang kalipay kag selebrasyon sa aton pagpadungog kay Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Upod kay Monsignor Nonoy kag Reverend Redan, padayon kita sa pagpasalamat sa bugay sang kaluwasan. Mga kauturan, kung basahon naton sa Biblia, ang aton ebanghelyo subong, amo ang mga katapusan nga bersikulo sang ebanghelyo suno kay San Marcos. Kag ini nagapahanumdum sa aton sang 3 kabagay na hanungod sa aton simbahan. Nahanungod sa aton kabuhi bilang mga Kristiyano nga nagas tinguha sa pagsunod sa kay Jesus bilang katapo sang iya simbahan. Una, nagahambal ini nga ang simbahan may misyon sa pagwali sang maayong balita sa bilog nga kalibutan. Sa bertud sang aton pagbunyag mga utod, ginhimo kita nga mga propeta. Kag dapat manginbukang bibig naton ang istorya sang Dios. Ang istorya sang aton manunubos, bukang bibig naton ang gugma sang Ginoo. Sa bagay nga si Jesus, naghambal magasugod ang pagwali sang maayong balita sang kaliwasan diri sa Jerusalem, kag pakadto sa bilog nga kalibutan. Kag subong man si San Pablo sa iya sulat sa kay Timoteo nagsiling, ibantala ang maayong balita sa nagakaigo kag sa wala nagakaigo nga panahon. Dapat manginbukang bibig naton ang istorya sang Dios. Gani mga kauturan, subong ginaagda kita sa pagpamalandong sa aton kabuhi subong, sa imo kabuhi subong, nanginbahin bala sa imo kabuhi ang pagpakita sang gugma sang Dios sa imo isigkatawo. Nanginbukang bibig bala nimo ang ngalan ni Jesus. Nanginbukang bibig bala nimo sa imo kabuhi ang dalagko nga mga butang nga ginhimo sang Ginoo sa imo.
Amo ini ang una nga pahanumdom sa aton, ang simbahan may katungdanan sa pagwali sang maayong balita. Ikaduha, ang simbahan may katungdanan sa pagpadayon sa misyon sa pagpang-ayo, misyon sang pagpang-ayo sang tawo. Dapat naton mahibaluan mga kauturan nga ang mga Hudiyo nagapati nga ang tawo nahimo sa lawas kag kalag. Kag ining duha, hindi pwede maseparar. Kung nagabatsyag ang aton kalag bangod sa pagpakasala, ang aton lawas magabatsyag man sang balatian. Sa bagay kung nantaw naton sa kabuhi sang aton Ginoo, kung magpang-ayo siya sang nagamasakit, nagasiling siya. Lakat ka, napatawad na ang imo mga sala. Kay ginayo ni Jesus ang kalag, ginayo man niya ang lawas. Amo ini mga kauturan ang pagpang-ayo sang atong Ginoo. Holistic kind of healing, body and soul, lawas kag kalag. Kakunan taon naton mga kauturan sa sakramento sang halimbawa sang sakramento sang badlis, makita naton dira nga antes ang tawo butangan sang lana, sang enferma sa iyang alimpuduhan kag sa iyang mga palad, ginaagda siya nga magpangayo sang kapatawaran. Ginabendisyonan siya sang pari, kag ginapatawad ang iya mga sala. Kay dira sa pagpatawad sa iya mga sala, magaupod man ang pag-ayo sang iya lawas. Ang simbahan may katungdanan sa iya pagpadayon sang iya misyon sa pagpang-ayo, sa bagay nga ginasiling nga ang misa isa kapadya sa tanan-tanan nga mga matarong kag pagpang-ayo sa mga makasasala. The Holy Eucharist is not just a reward for the righteous, but at the same time, it is healing for sinners. Healing for sinners. Amo ining kaduha nga misyon sang aton kabuhi bilang katapo sang simbahan ni Kristo. Kag ikatatlo, ang simbahan sa iya pagpatigayon sang iya misyon, magaatubang sang tanan nga pagtilaw nga indi isahanon. Kay pagaupdan siya sang grasya sang Dios. Pagaupdan siya sang gahom sang Dios. Ang simbahan indi isahanon sa iya pagtuman sang iya misyon, kay ang Ginoo nagaupod sa iya. Siling sang aton Ginoo, magaupod ako sa inyo sa bisan pa sa katapusan sang panahon. Kag ang gahom sang kadulom, ang gahom sang kaaway, indi makarumpag sini sa sining simbahan nga akon gintukod. Kung nantaw naton mga kauturan sa istorya, sa kasaysayan sang aton pagtuo, damo-damo na nga mga pagtilaw ang naeksperyensyahan sang simbahan. External and internal conflicts, persecutions, tanan-tanan nga sahi sang pagtilaw na eksperyensyahan sang Santa Iglesia Katolika. Pero ini nagapadayon nga nangin mapag-on, kay ang Dios nagaupod sa simbahan. Gani mga kauturan sa sining Santos nga Misa sa aton pagpadayon sa pagselebrar sang panahon sang Paskwa, kita ginapahanumdom sang aton misyon nga ginbilin sang aton Ginoo. Una, may misyon kita sa pagpadayon sa pagwali sang maayong balita sang Dios. Ikaduha, may katungdanan kita sa pagpang-ayo. Ang simbahan may katungdanan sa pag-ayo sa tawo, lawas kag kalag. Kag sa katapusan,
Kung anuman nga pagtilaw ang aton ginaatubang subong, indi kita isahanon. Kung anuman nga kabudlay ang ginaatubang sang simbahan subong, indi kita isahanon. Kay ang Dios nagaupod sa aton. Magtindog ang tanan. Ang nabanhaw nga Ginoo nagpadala sang 11 ka mga apostoles sa pagbantala sang maayong balita, agud nga ang pagtuo. Agud nga sa pagtuo, magapanaksi sila sa katawhan sang kabuhi sang Dios. Ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga pareho kay Maria Magdalena, may kusog kami nga ipahayag sa iban nga mga tawo ang maayong balita sang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga pareho sa mga apostoles, magkalipay kami nga mga mag-antos sa ngalan ni Hesus sa pagsunod sa kabubuton sang Dios kag indi sang tawo. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga pareho sa ginhimo sa duha ka gintutunan nga nagpanglakaton sa kaumhan, buksan sang Ginoo ang amon huna-huna sa paghangop sang kasulatan nga nagatumod sa pag-antos sang Mesiyas sa wala pa siya ginahimaya. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang pagkabanhaw ni Kristo sang magbalhin sang amon kabuhi kag maghimo sa amon nga mga instrumento sang iya kadalagan kag kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang pagkabanhaw ni Kristo nga naglupig sang kamatayon magbukas sang langit para sa amon kauturan nga nagtaliwan na. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. O Dios, bulahan yad tong mga tawo nga nagatuo, bisan pa nga wala sila makakita kay Jesus nga nabanhaw. Bisan indi namon siya makita, nagakalipay kami sa dulot sang imo kaluwasan. Ginahimaya ka namon upod sa anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utor kung akon kagang inyo sakripisyo. Mahamutan sang Dios amay nga makahagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo sakripisyo sa imo nga kamot
sa kadayawan kag sa kahimayaan sa iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niyang Santa Iglesia. O Ginoo, itugot nga magpasalamat kami permi sa imo paagi sa misteryo Pascual. Kabay nga ining sakripisyo nga among ginasaulog sing way untat, manging kabangdanan para sa amon sang kalipay nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo paagay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takus kag angay gid igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon ka sa tanan nga duog. Amon igaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa sining panahon sang Paskwa nga ginhalad si Kristo ang amon Kordero Pascual. Paagi sa iya ang mga anak sang kapawa na tao sa kabuhi nga walay katapusan, kag ang mga tumulo o nakasulod sa ginharian sang langit. Paagi sa ipagkamatay ginuwas kami sa kamatayon, kag sa ipagkabanhaw ginbanhaw kami tanan. Tungod sini ang bugos ng kalibutan nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay, ang mga angeles, ang mga arkangheles, kang tanan nga tinugas sa langit, nagaambas ang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos ning mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon. Nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iyan ginpanagtag sa magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kamagkaon sini. Kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis na nagapasalamat liwat, kag iyagin palibot sa magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis, kay ini among kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag way katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan nyo ini sa akon handumanan.
Ibantala naton ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, among ginahalad sa imo, intinapay sang kabuhi, kaginingkali sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, ka imo kami ginkabig nga mga tako sa pag-atubang, ka sa pag-alagad sa imo sa sing sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakop siningamon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong. Agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Virgen Iloy sang Dios. Upod kay San Jose nga iyabana. Upod sa mga apostoles. Upod kay Santa Isabel de Hungria, kag San Francisco de Assis, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya. Ginahatag sa imo o Dios, amay nga makagagahom. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas, mga mo kita karon sa mga pulong ngay gintudlo sa aton. Amay namon nayara ka sa malangit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman na imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kay patawaron mo kami sa mga sala namon, siling ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuo luwason kami sa kalaot. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag palig-una kami sa tanan nga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sang mga katuigan. O Ginoo nga Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kuning pagtuo sang imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling hatagi siya sang pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo.
Agyara man sa imo. Mga utod, maghatagay kamo sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang sa kapulong ka mag-ayong akon kalag. Jesus, ang ginapay ng buhay pinaspasan, hinating inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na kaanang lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang ginapay ng buhay pinaspasan, nating inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging ginapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naaapi, at kanlungan
Magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O ginuutamda kami nga imugin bag-o paagi sa mga sakramento sang Paskwa. Kag itugot nga kami man banhawon nga may lawas nga may mayaon. Ginapangayo namon ini sa imo pa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makahagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait kag paghigugma, nahalad na ang santos nga misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.